Ang Ginoo tama katilingalahan. Kung isag natugutan niya ang mga masakit nga mga sitwasyon mahitabo sa aton, apang sa katapusan, kita gyapon iya luwason, kag tagaan, sing manami nga mga buwas damlag, labi na gid sa kabuhi nga wala sing katapusan. Ang Pagtuon Subong, ang semanal nga paghusisa, pagtalakay, pag-review, o kon id-id sa ngaton leksyon sa eskuela sabatika. Kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa ngaton simbahan diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masonson nga host kag mga kauturan for the second time sa sininga semana ang akon nga mga guest. Amo lang gyapon ang akon una ipakilala sa inyo si Sir Maniloyd Sarsosa. Nakagi siya missionary dito sa United Kingdom. Kag subong ari sa diri gintawag siya isa sang aton mga professors diri sa School of Theology, in which mga kauturan makita naton sa iya nga itsura, sa iya nga gamay nga buranos nga siguro Old Testament gini ang iya nga tuyo, mga kauturan nga iya gid i-concentrate sa iya nga pag-study. Sir Manny, Mayong adlaw, Pastor. Kag mayong adlaw sa tanan nga nagapamati sa amon. Yes. Ang ako ni kadua yung pakilala sa inyo, si Sir Alep Octavio Ocon. One day, he will be ordained as a pastor. Mga kauturan, nakagi siya chaplain sa aton nga Bacolod Adventist Medical Center, ang sanitarium sang una. Kag subong on his own, nagahimo sila mga kauturan upod sang iyang tiayon, nagahimo sila sang ilang mga personal nga mga missionary movements. Sir Alip, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw ba, Pastor, kag sa aton tanan? Yes. Thank you, gentlemen. Mga kauturan, ining akon mga bisita sa mga batanon lang ni, but they have nice theological insights in which siguro ma-surprise lang kamo. Last week, akon man sila nibitar, and I know you have gained a lot coming from these people. Ang aton nga leksyon karon mga kauturan, tigulo yan Nobel Prize of Peace. Kadumdum kamo kung kaisa nakabati kamo sang Nobel Peace Prize. Ako nina karon isa-isa yapang sa hindi pa. Mga kauturan, ako na naitamyaw ng aton mga kauturan dira sa Bungsuan, Seventh-day Adventist Church sa Bungsuan, Capiz. Dap-Dap is Day Church, mga kauturan dira sa Dap-Dap Tangalan, Aklan. Ang aton mga kauturan dira sa Sibalom ko ako nakibalo nga kamugid nagasubaybay nagasunod-sunod sa ining aton weekly nga program ang Pagtuon Subong dira man sa San Jose Antique, mga kauturan sa Kulasi, sa Pandan, sa Sibasti kag si Libertad, nga mga kauturan dira sa Northern Antique. Akon man ginatamyaw ang mga kauturan sa Bada Iskay kaupod ni Brother Mike Bidal. Ato mga kauturan dira sa Binalbagan, sa Binalbagan nga district with Pastor Aluhipan. Ang aton mga kauturan dira sa Isabela, Hinigaran district under ni Pastor Libby Lapot. Akon kamo ginatamyaw. Ang mga kauturan naton sa Sagay under Pastor Joberto Rose. Ang aton mga kauturan dira sa Caleritraba under ni Pastor Caro kag dira sa San Carlos under ni Pastor Eugene Tedina. Mga kauturan, kabay pang ang Diyos pakamayo sa aton. Hindi kita malipat. Ara gyapon kita sa Radyo Bandera every Friday evening 9 to 9:40. Mabatian man kita sa radyo natin sa Hinubaan and much more. Ang atong mga kauturan dito sa Southern Mindanao sa may
nga General Santos, ara kita mabatian every Saturday morning sa Hope Radio. Kabay pa nga ang Diyos, pakamayo sa aton. Sa hindi pa kita, Sir Manny and Sir Alip, aton na nido ko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sinigation, Ginoo, salamat gid. Nga ikaw upod namon, kagkabay pa imo kami buligan, imo kami pahangpon sang manami nga leksyon nga amon matun-an sa sinigid nga tiyon. Ginatugyan namon ng tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Akon pangabayon si Pastor Manny mga kauturan pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Okay, ang aton nga teksto sa sininga simana makita sa Isaias kapitulo 9 versikulo 6. Isaias kapitulo 9 versikulo 6 amo naging siling. Kay sa aton na tawo ang isa ka bata, sa aton ginhatag ang isa ka anak nga lalaki, kag ang pagbulutan mangin sa iya abaga, kag tawgon ang iya ngalan, makatilingala nga manuglaygay, Dios nga gamhanan, amay nga nagapadayon, prinsipe sang paghidait. Amen. Salamat mga kauturan. Permi naton ini ginabasa, isa ini ka propesiya nga teksto kag ako ni pangabayon ang akon duwa ka mga bisita karon mga kauturan sa paghatag pagid sang dugang nga mga pagpatag sining aton sadsaran nga teksto. Ang aton nga leksyon mga kauturan, Nobel Peace. Noble Prince of Peace. Mga kauturan, ang aton nga leksyon sa introduction nag-mentionar about sa kay Sir Alfred Nobel nga nag-invento sang dynamite sang 1895. Karon ang isa ka institution nagahatag sang mga prize o kon mga premyo sang isa duwa ka tawo nga ila mahuna-unaan nga nagapromote sang peace. That's why ining agency ginatawag Nobel Peace Prize. Mga kauturan, daw ka paradox no daw nag-invento sang dilamita pero in the end siya ang nag-encourage nga peace has to go on. Sir Manny, anong imo diri madugang pagid sa aton introduction? Oo, ang title ta Noble Prince of Peace. Ang nang word nga noble, botsing ganon na may hierarchy. Gintrace ang Ginoo ang hierarchy halin sa mga prinsipe, halin sa mga aristocratic nga mga tao. Siya amo ang prinsipe sang paghidait or peace. Isa sa mga pinakabudlay nga butang nga pangitaon amo ang peace. Peace of mind, peace sa aton nga kabuhi. Kaya bombarded kita sa mga problems bisan sa aton sulod pa ni malay. Kagang peace ang paghidait very difficult. In fact, diri sa aton nga lesson siling 2 minutes of peace for every year of war. 2 minutes lang kung nang taon mo, no? Yan. Yeah. Amo na, Sir Manny, before I will give you, Sir Alip, the idea sa ating introduction. Ang kalibutan subong tanan nga nasyon kasinggitan, peace. Peace. Pero sa likod, grabing invention nila sa mga bomba, mga equipments for war, preparing for war. Yet, ang placard nila, peace. Yet, at the back, ga-invento sang tanan nga mga distraction nga mga klase sang mga armas. Yes, Sir Alip. I'm reminded sa verse nga siling sa James, no? For when they shall say peace and safety, then sudden destruction comes upon them. Do ka ano ba to, Pastor, nga the more nga naga-call ang tao peace, pero do ang makita natin sa realidad niya is hindi peace. Do ka ano ganito, matingala ka nga muna, no? Pero kanami, kaya atong lesson, nag-emphasize gid nga kung sino gid yang makahatag sing everlasting. Kanami isang punto ni Sir Manny akon nadakpan sa imo kay na sa imo nga statement hierarchy. Nga
ang mga noble nga mga tao hierarchical na ang ilang ako. Nga kung natatay mo noble, hari, mangin hari man ikaw, so forth and on. Until gid sa pila ka mga tingay-tingay sang apo, you are all noble, the whole family is noble. So kanami ni sang aton mga kauturan, ng leksyon nga we will be introduced sino ni ang noble Prince of Peace. At least kabalo na mga kauturan kung sino gid man ni siya. But we will go ahead with our discussion agod nga aton pagid mahangpan. Okay, ari kita sa aton nga Sunday election, end of gloom for Galilee. Sir Alip, unahon ta ikaw, anong imong natalupang diri? Ang kay suno pa sa natabo dito sa time ni Isaiah no nga gintagna niya man nga matabo sa katawan sa Dios is ining lugar nga Galilee dito nagsugod nga ano sila sang Assyria. Kag diri man naton makita mga utod nga ang Biblia nagasiling nga kung diin nagsugod ang problema, diri nato makita ang prinsipyo sa Ginoo nga didto man ginasuguran sa Ginoo ang paghatag sing solusyon. Oh. Kay suno man sa Isaiah chapter 9 verse 1 to 3 ginasiling diri nga actually katumanan ni sa Luke, I believe in Luke chapter 2 no, nga dito nagsugod man si Kristo sa pag-ministry kag pagtawag niya mga disipulo. So kanami bala mga utod kay ang lesson nga ato makuha di nga ang Ginoo kung mag-solbar sa isang problema ginaano niya gid kumbaga ginasipot niya gid ginatingwaan niya gid nga kuhaon niya gid to ang ugat kiti amo to ang rason gid mo. Oo. May ara ganang istorya nga batian na pirmi sa mga wali. Yara balang one time nga may nangamuyo, pastor nga nagadto sa simbahan, no? Kag gapangamuyo siya, pirmi nga Ginoo dula ang lawa-lawa sa akong tagipusoon. Yep. Diyon nabatian sa nagapaninlo pirmi dito sa simbahan, nga ining tao pirmi siya kadto sa simbahan, kay kumuni na pangamuyo lawa-lawa. Asa sa uli nagsabat atong nagapaninlo nga kapila sa magbalik-balik siling niya hindi na lang pagpangamuyo nga lawa-lawa lang, patya na lang ang damang nga nagahimo sang lawa. Para nga hindi na maglawa. No, so doon mo man yung mga utod ang Ginoo. Gusto niya gid kuhaon ang naga-cause sa problema. Dito niya gid unahon kung diin gid bala nagsugod. Amo ni ako nakita diri. Yes, kanami Sir Alep no. Sir Manny, ang Isaiah 9 verse 1 nag-start henceforth. O kon nevertheless, okay. Apang kung sa Ilonggo pa. Sa Greek na is kai. Conjunction nga kai is and or f or but or perhaps. henceforth, perhaps, yes. Ano man di Sir Manny ang imong nga matabang mabulig sini? Oo, kay kung lantaw natin ang chapter 8, mabasahan tada ang kadudulman nga na-experiencehan sa mga katawan sa Ginoo. And the reason nga kadudulman na ilang experiencehan mga utod sa atong lesson, because ang ginpili nila hindi Ginoo, but ang ginpili nila occult. Ang pagsalig bala sa Diyos-Diyosan. Sa Diyos-Diyo. Kag ang result sina is darkness. So kung lantawon naton sa ilang experience duwa ay paglaom, pastor, dulo ko kadudulman, duwa ra sila bala sa sulod sang kuiba. Pero in the end nakita nila verse sa chapter 9 nga may aragaligayan. There is hope. Nevertheless there is. Yan, amo na nga gingamit ang word nga nevertheless because a good news is coming. Yeah, Okay, the solution is coming. Oo. Kay inabla ang conjunction nga bat, no? Kagwapa si mo, no? Apang. It changed the picture. Oo. Kagwapa, pero pag siling apang, dayon kay kita mo, laway na. Tiya mo na mga kauturan, ang aton nga leksyon, nga there is hope. Sa Israel, sang ligad ng mga sinima na last week, amo man sila akon upod, mga kauturan, ato na istoryahan, kag ato na hangpan, nga imbis magkadto ang hari sang Huda sa Ginoo, dito siya nagkadto sa Assyrian king, nga in the end,
amo na bilang isa nga dito ta nagkadto ay takabalo nga ang atong gikatuan hoping nga magbulig sa aton amo pagali ang nagkaon sa aton amo na kadamo sa mga kababahinan nga hoping nga ini nga tawo ako ni nobyohon ako ni aksipon kay may ama amo ni nami akong palabuton only to know in the end nga daw halos kadto na lang ang siko. Yes, Sir Alip, may kadugang pagid ka. Di natin makita nga ang actually sila nagapangita mas sila peace mo gapangita sila hope galing ang problema ang source ng ilang ginakuan daw mo na nakita mo dali bisan sa atong panahon man subong di ba amo na they are calling peace yung mga tao naga riot bisan sa US subong gusto nila nga magmayo mo galing kay ang source ang ilang nga ginapaabot ng peace is doon ng hindi bala do ka temporal siguro mo amo na siya pastor kung nga ginamit nga looking for peace pero ina nga peace kunin mo naon daw umalagi lang kay ti ang solusyon ara gyapon sa tao. Yes, Sir Manny, sa aton nga Monday a child for us, this is now the right peace. Okay. Very interesting nga ang peace halin sa child. Why din halin sa adult? Usually ka puno na kita nga ang peace. Ang solusyon sa mga problema nato halin sa adult. Pero very interesting nga. In fact, sa previous naton nga lesson, magwali si Isaiah. Ara mga children, no? Tapos si Kristo sa ngari sa diri, sa iya pagwali, ara mga kabataan. Yeah, unless you become like children, you will not enter. Kanami sila, Sir Manny. Ubiyay ko. Doon muna. So, ang na-learn ko di, Pastor mo sini, God makes solutions to us. Halin sa mga thing nga doon hindi bala, doon hindi bala gid special. For example, nag-grow sa Nazareth. Galilee gito. Ang Galilee is the heart of arangin ng Nazareth sa heart sa Galilee. Galilee is actually a place nga budlay kadtuan, sudlon, Pastor Alef. Budlay sa sudlon. So hindi siya bila very common. Amo na nga pagsiling sang mga disciples to sa John chapter 1. We found the Messiah. Sining sa disciples, ano ang something good nga makita ta sa Nazareth man? Sino ang sa Nazareth nga makasiling kita makakuha kita good? Sino nga child na da? Pero they did not know nga halin sa child, halin sa unknown place, a Messiah will be born. An unlikely place. Nandira pa magwa. Ang wala mo ginauno na, andira pa nagwa. Yes, go ahead. Kung siya nga, this person will be called wonderful, mighty. Halin sa simple nga. Amo na gani nga hindi kita mag-look down sa mga simple things sa kabuhi. Kaya, God will use them to do great things. Yeah, oo. Amo na bala ang Biblia naghambal nga ang kabuangan, ang kaalam sang tao kabuangan sa kag di siling sang Ginoo sa Beatitudes, blessed are the peacemaker. Okay, blessed are the poor in spirit. Nga gamiton sang Ginoo. Ang Ginoo mga kautoran kanami sang Ginoo. Kaya ang hindi naton ginaasahan, ang hindi naton gina-expectar, dira pa nagagwa ang blessing sa kadaman. So, yes, Sir Alip, a child. Posible siguro no nga during this time sang Israel, though wala bala nila nakita ang value sang bata. Kay di ba na record man da nga gina-offer ganila sacrifice ang bata. So hindi man guro paghimunon nila kung nakita nilang value sang bata nga hindi niya pwede nga i-offer lang di. Pero guro pagsiling ni Isaiah, posible nga ang bata gali isa ka bata ang makatagpis do nakasiling mo sila anong butsilingon ni Isaiah ni man gina-offer ganina mo ni do kiti for sacrifice lagi then sa bata gali ang solusyon. Kag nakita ko pag diri pastor nga siling diri sa lesson naton regarding sa siling nga day sa Monday nga siling sa Bible nga sa verse 6 sa chapter 9 verse 6 nga a child is born unto us, a son is ining word nga given. Wala agin pahulam lang. Ginatag kung ginatag sa imo na na. Ginamo no aton gid. Kag kung padalman nato ni mga utod ang busilingong gisini is dili ta makita gid ang sacrifice na ginhatag mismo sang amay. Kaya ining paghatag niya sa iya anak,
hasta na nis katapusan. Way na ni bawi. Way na ni bawi. Oo. Yeah. So basi may sugpon ka mo. Yes, yeah. Sir. Yeah. Ang atong panahon daw nubok damo pa tani mga kauturan sang aton nga speaker kag i-share pero wala na. Ari kita sa Tuesday, the rod of God's anger. Sir Manny, anong Wow, very nice topic ni Pastor. Sang pagbasa ko pa lang sa title siling ko ang Ginoo gamit gili baston no. Ginakuan kita sang Ginoo ya pero subong do ginabawal na sa Magani, gobyerno, no mga ginikana magamit baston. pwede na katawag ang bata sa pulis kay padakop yung tatay. Yan na yung Pero Tatay Ginoo na gamit. ginabaston. Pero ang Ginoo gamit ng baston. And here it points me back to Psalms 23 bala pastor no sinida nga your rod and your staff they don't Wow. hurt me but they bring me comfort. So ang mga test na ginatag sang Ginoo sa aton gali is for us to be comforted, for us to make better choices sa aton nga kinabuhi, sa aton nga pag-decide. God allows suffering sa aton nga life to actually teach us very important lesson. Pero ang good news diri pastor, hindi gulpiada ang sa lesson naton. Amat-amat, step by step, di ginungab sila nga, pagsala mo, utak-utak, gini nga bako, amat lang. Until nga such time nga, you will personally decide using your willpower to follow Him. Yeah. Mo na nakita ko, Pastor. And that's correct mga kauturan. Kamo nga mga kabataan kung kaysa daw hindi kamo ka-insendi nga ginahanot kamo. But ang resulta siling ni Pastor Manny, ang resulta hindi subong. But in the future, you will realize that what your parents have done to you are really good. That's why subong nagnami ang pangabuhi nyo because you were trained. Hindi ka magmata, bakul, ton ka. Mata na aga. Pati ang kita'y kalabanan sa adlaw na kita. But we do not know nga ang atong ginikanan are bringing us to the future. Nga kung kita na may pangabuhi, at least, amo na ginasiling nga time is gold. Nga, ang resulta. So, amo ni siya ang naitabo. Kag isa man magkuturan ka daw hindi maintindihan naton nga gusto sang Ginoo nga may comfort kita nga may ara kita kasiguruhan yet thy rod di comfort me. No daw ka hanuton layon comfort. Yes sir Alip, anong imo ma-share dire? Diri ta pagit makita mga utod ang character sang Ginoo bala kag kung paano siya mag-deal sa aton kay once nga maintindihan ta gali or mangpa naton ining perspective sa Ginoo sa atong kabuhi nga amo galit ni siya mag-deal sa aton hindi ta bala usually kung may mga kabudlayan gabot do Ginoo ginabasol dayon mo do kalain bala din ang pagtanaw sa Ginoo especially kung may mga patay or ano but maintindihan ta gali mga utod nga gina-allow sa Ginoong mga amo ni kabudlayan para gali sa atong kaayuhan makatagi sa aton peace nga kay tungod nga ti kabalot nga ining mga kabudlayan para niglas kayuhan ko hindi niya para sa kalainan ko. Naghahatagid sa aton sing peace mga utod. Once nga insindihan ta nga amo gali niyang pamaagi sa Ginoo sa aton. Sa atong kabuhi. Kaina, thank you Richard. Kaina sang wala pa tanong sugod nagalo istoryahan kita. I mentioned about nga ang kalipayan sang isa may ara gid sakripisyo nga ginahimong isa. Nakanumdum ko sang akon nga hindi ko lang pa-mentionar but I know of a family nga ang ila ginikanan tama katuton. Pero sila nga mga kabataan, masimba daw hindi man. Hasta nga naggulang na sila, nagpamilya na sila, ang ginikanan, amo lang yapon, sige lang pangamuyo, kay daw hindi makita ang kaluwasan sa ilang mga kabataan. Plus, nga nagpalangasawa sila sang hindi mga tumulo. So, dako ang burden, gid. At to the extent nga, napatay ang una ang tatay. Pero hilibion nila kay kung wala si tatay, wala kami nag-amo sini. Nagbalik ang duwa. Duwa ka mga mag-utod, nagbalik simba. Pero ang tatlo wala pagin nagbalik kay 5 ka mag-utod. Pagkapatay sang nanay, hilibion sila. Wala makita sang ginikanan. But the point is, nagbalalik sila nga 5 and 5 of them are faithful in the Lord right now. So, kanami bala, no? Wala kita panahon. Yes, root and branch in one. Sir, very nice. Diri ang nakuha ko di pastor ang word nga Nazareth. Yeah. Diri ko nakuha ang word nga Nazareth. Jesus is
from Nazareth. He is called Nazarene. Ang word giling nga Nazareth, pastor, halin isa sa netzer, nga word nga Hebrew, which means branch. Kag diri, title naton is root and branch is one. Meaning, of course, ani nga root, halin ni siya sa kahoy, ginutod to bala pastor, ginutod to sa stamp lang nabilin. Stamp, oo. Okay? Kung basahon naton sa Isaiah 11, makita naton nga ining branch, halin ni siya sa inaman nga stamp, inaman nga sa root sina nga stamp. Kahoy nga nautod, ang dako nautod, no. Pero ang gamot may nagtubo. Oo. Kung lang tawo naton sa mata sa mga tao, atong kahoy nga utod, duwa na sing hope, duwa na sing pag-asa. Pero ang green suit atong branch nga nagtubo halin sina is a picture of the Messiah. It's a message of the Messiah alluding sa kay Kristo sa iyang kakabuhi nga halin siya sa ugat sina nga kahoy. Nga inang kahoy is a symbol of the family of David, king. Ti pag-utod sa tuya meaning why nang ilang family do na guba na pastor. So the hope of that family kag fulfillment sang prophecy is actually Christ. Amo na nga sa book of Matthew gin ang una gid nga chapter gin dedicate gid sa pag-trace kung diin si Kristo halin. Oh, ang kanami mga kauturan, kung atong gid basahon ang Biblia, kagang historya sang katawan sang Ginoong Israel. Ang Israel gintugutan sang Ginoo nga madula mo. Gintugutan sa Ginoo nga mangin captive sila. Amak mo, anak sang Ginoo, imo onibon na Bukodonosor nga mga ulipon. Oo. Daw ka tampalas, daw ka tampa bala sa Ginoo o kon sa katawan sa Ginoo. Ti kung imo gid basiyo ng istorya ya, nahimo gina sila yung mga ulipon niya. Sa aton pa nautod gito yang kahoy nga Israel. Oh, but in the end nagtubo ang hope nga mo ang Prince of Peace. Yes, Sir Alip, si Jesus Christ. Kung sa aton man nga praktikal nga kabuhi mga utod, da naton makita nung kisa ginatanaw tatang kugulingon or ibang nga tao nga duway na gini pag-asa ya guro hindi na gini siya meluwas. Pero sa tubangan sa Ginoo gali mga utod, bisan ano pa nakamala or kapatay ang iya sitwasyon sa Ginoo, wala ya imposible may paglaom gid ya. Basta ara lang yung ugat ya. Ugat ang ara lang, matubo gid ya mga utod. Amo man na ang pulong sa Ginoo kag ang gahom sa Ginoo mismo sa pagbag-o sang kabuhi sang tao mga utod no. Yes, mga kauturan no, kung atong gid apply sa personal. Kung kaisa ang mga pamilya naglalapas na. Oh. Pero ikaw nga nabilin, nga ikaw na lang gid isa nga nabilin. Ang nanay, kabalo may istorya mo, may nabalaan kuya, nga ang bana naglapas na, tigulang sa iglesia naglapas na, nangin babae. Ang mga kabataan na akig sila nga tatay, ti naglalapas man. Ang nanay among nagpabilin, nagmatutom. Ti kung wala nang nanay, wala na kaluwasan ng bilog pamilya eh. Wala na sa ugat nga nabilin, wala na da sang kwan. But ang nanay naghambal gid sa akon pastor, hindi ko ya mag-surrender because I know nga maabot gid ang panahon niya nga magbalalik ni akon nga mga pamilya, and that's correct. Pila ka bulan nagbalik ang bana, pero after pagbalik ya patay man siya, but at least the point is nakabalik siya. And that started nga mga bata nagbalalik man. Yes. Wala nagkikita panahon. Kanami ni mga kauturan sa Wednesday. Yes, Sir Don, Sir Manny, ikaw ako nunahon. You comfort me sa Thursday. Oh, well, very nice. Amo na gani sa siling naton to sa dito nga lesson. At Tuesday nga, your rod comforts me. So amo ni mga kauturan ang fulfillment sina nga prophecy no that this seed will come. Ang word diri mga kauturan ni Isaiah sa chapter 12 nagambal nga he was preaching about God is my salvation. And siya diri he has become my salvation. Hindi lang siya salvation kundi he has become, meaning ang aton nga paghibalo sa kay Kristo hindi lang nga mahulog sa hibalo pastor, but we need to experience it. Sa aton nga kabuhi, he has become my salvation. Kag sa aton nga Adventista, kung daw ngalan na lang, pastor mo. O ngalan na lang, or theory na lang. Pero we need to experience it. We need to experience Him sa aton nga kinabuhi. Hindi lang we know Him, but to experience Him. Amo na nakita ko sa ining lesson. Yeah. Pastor. Mga kauturan ka namin isang explikasyon ni Pastor Manny. Hindi lang siya kaluwasan, but He is my salvation. He is not only the Savior, but He is my Savior. Personal nga relationship. Kaluwasan siya, manunubos siya sang tanan. Pero ang importante, akon gid siya manunubos. He is my salvation. Sir Halip, may kadugang ka.
posible guro mga utod nga katikita tanan, especially mga tumulo sa Ginoo, no, katawan sa Dios. Kita tanan mga ano man ng mga nagatuo man sa Ginoo, pero basi posible mga utod nga hindi gyapon ma-experience naton kung kisa ining comfort nga ginahatag sa Ginoo. Kay basi personal bala wala nato na experiencehan gid mismo ang kaluwasan sa Ginoo sa aton personally. Kay lain ang arang ang term bala na nga siling nila nga you just know about the person. Kag kilala mo gid siya nga nakita-anay gid kamo, no? So base amo na mga utod man no nga sige taga pangamuyo man ko ga tag man ko tithes ga serbisyo ko sa Ginoo pero nga ado why sing pagidait sa akong kabuhi. Wala peace of mind. Oo, nga bisan tuod nga hindi taman malikawan ang kinagamo sa kalibutan pero why ka sang peace gid kay sunod sa tong lesson mga utod ma-experiencehan talaga na gali kung ma-experiencehan gid naton personally ang Ginoo. Ang Ginoo. Kanami mga utod. Mga utod, sorry lang gid, wala gid namon siguro mahatag. Kadamo pa gid sang amon diri nga reserba nga hindi na naton maakomodar kay puno na ang sakyanan natapos ng aton panahon. Apang kami na kay balong nga we have given you the best of what we can share to you this week. Last word akon pa ngayuan si Sir Manny and then eventually si Sir Alep. Yes, Sir Manny. Siguro to summarize this lesson, kung wala sang pagidait diri sa kalibutan, may pagidait gid sa Ginoo. In fact, ang pagidait sa Ginoo siling sa Philippians chapter 4 verse 6 to 7, He offers us peace that surpasses all understanding. Inang hindi maintindihan sa kalibutan, bisan kita gadi mampan, but He gives that peace. Bisan hindi nato mampan, He has that peace. So the world could not give us that peace. Siya lang gid. So katuta sa iya. Katuta sa He's the Prince of Peace. Amen. Yes, Sir Alep. To summarize mga utod, no, just to i-share ining verse sa Colossians chapter 1 verse 27 nga siling diri basahan ko na ang last nga phrase siling diri nga Christ in you the hope of glory. Hindi outside of you, in you the hope of glory. Kag amo gani dito sa Ginoo, He wants to be inside of us. He wants to be in our minds, in our life gid mga utod. Dira man naton makita nga atong root and offspring na tao siya sa Nazareth. But actually mga utod ang gusto gid sa Ginoo yang nga magtuhaw sa aton tagipusoon. Correct. Dira siya gusto yang nga matawo nga magtubo sa aton tagipusoon. Dira siya magtubo gid mga utod. Yes, mga kauturan. Ang Ginoo kung siya nag-aalaw, nagatugod sa aton nga may ara kita kasakitan. But in the end, He promised a Messiah is born. Mataho ang isa ka bata. I hope nga ang siling ni Sir Manny, ang siling ni Sir Alep, nga kinanglan, ma-personal gid, nga mataho gid siya diri sa aton kaugalingon. Hindi lang niya kinabati-batian ta, but the reality of things, mga kauturan, is that we have experienced it ourselves. And one day, we will see ourselves. Makita gid naton mismo sa aton kaugalingon, ina nga Prince of Peace nga mo si Jesus Christ nga magaupod kita sa iya sa wala na sing katapusan. Akon pangabayon si Sir Alip sa pagdukol sa aton mga ulo for the closing prayer. Nga muyo ta mga utod. May gugmaon kag langit no namon nga amay. Salamat Ginoo sa sining natun-an namon Ginoo. Salamat sa pagpainumdum sa amon Ginoo. Nga bisan ano kamala sa among kabuhi, kag bisan ano kagamo Ginoo, ikaw handa gid sa hatag sa amon si matutuod nga pagidait kag kalipay Ginoo. Pamaagi lang gid Ginoo sa imong anak nga si Ginoong Hesus. Kabay pa nga hindi namon Ginoo pag-isikway o kung hindi namon pag-isirada namon tagipusoon, kundi amon gid Ginoo abrihan. Sagod nga siya makatubo sa amon tagipusoon. Kag amon ma-experiencean mismo sa among kabuhi. Kay hindi lang sa amon Ginoo kundi ma-share man namon sa iban nga nagakinahanglan sini. Salamat kay Ginoo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.